Kinalauman nga mag-umpisa ng Gilas Pilipinas sa pag-practice sa masunod nga semana para sa FIBA World Cup 2027 Asian Qualifiers. Ginahulat pa subong ni Coach Tim Ko ang pag-abot sa pila ka players sing national team halin sa South Korea kag Japan. Duwa ka home games ang balantayan nga mong hampang batok sa New Zealand sa Pebrero 26 kag batok sa Australia sa Marso 1. Unang magatingob ang team sa unang practice session sa Pasig City antes magsilo sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna para sa training camp. Lakip sa ginahulat subong among Asian reinforcements nga sanday Carl Tamayo kag Kevin Kiambiao o kon Kiambao halin sa Korean Basketball League kag Dwight Ramos, AJ Edu kag Kentin Meliora Brown halin naman sa Japan B-League. 50-50 naman ang status ni Kai Soto nga bago lang gid kabalik sa paghampang sa luwasang pungsod matapos ang ginsoprer sini nga knee injury. Pangunahan sing 3-time PBA best import nga si Justin Brownlee ang Pilipinas sa duwa ka natalana nga home games.